Ang bag-o nga katipan, katulad man sang daan. Apang ang bag-o, ginakabing nga medyo kulo kumplito sa pagpahayag sang plano sang Ginoo, sa plano sang kaluwasan, kag sa pagtubos sang iya mga katawhan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga paghusisa, pag-review, o kon pagtuon, pagsiding sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginigidala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Sa gihapon ako ang inyo masunson nga host, si Pastor Luisito Tomado. Kag sa sini nga hapon, mga kauturan, sa sini nga adlaw, ari ang aton duwa ka mga batan-on apang mga kauturan madalom ang ilay hibalo may tungod sa kamaturan sa Biblia. Ang akon una ipakilala sa inyo ang diri susunod sa akon mga kauturan, isa siya sa aton mga professors diri sa Central Philippine Adventist College sa School of Theology. Nakaagi siya missionary, nakaagi siya trabaho sa guwa sa Pilipinas, labi na gid sa United Kingdom. Karon nagbalik siya mga kauturan, it is because of the idea that he would like to share his expertise sa mga prospective naton nga mga pastors na one day ini sila mangin magkapot sang rinda sang aton buluhaton diri sa kalibutan tubtob matapos ini. Si Pastor Sir Maniloid Sersosa. Pastor, mayong hapon sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Salamat sa welcome sa akon kag sa tanan man nga nagapamati sa aton sa sining takna. Mayong adlaw sa inyong tanan. Yes, thank you, Sir Manny, sa imong nga pagbaton sining invitation. Ang ikaduha na akon nga pakilala mga kutaran, pirmi gid ninyo makita diri nga upod naton. Wala sang liwan si Sir Julius Alonsabi, taga Antique, karay ang mga kauturan, pero kanami na sang iya mga Inlonggo. Siya isa sa aton mga values teachers diri sa aton academy sa CPAC. Kag siya man ang aton nga chaplain sa aton nga chapel, sa aton nga simbahan, sa mga aton nga mga estudyante nga mga high school, both senior and junior. Sir Julius, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tomado, kag Pastor Manny, kag akon ginatamyaw pastor ang mga kauturan naton labi na gid sa Kulasi bangod kay Baskog ang Radyo Bandira kag sa radyo natin labot gid tubto si Basti kag sa mga lapit nga bahin sang banwa sang Kulasi. Damo gid nga salamat sa inyo pagsubaybay. Yes, mga kauturan, salamat gid sa inyo, gentlemen. Mga kauturan, sa hindi pa kita magpadayon, aton anay itamyamon, aton mga kauturan, okay, labi na sa La Carlota District, Adventist Brethren, amon kamo ginatamyaw upod ni Sir Clark Estima, kag Sir Noel Salazar, Sir Eugene Aguilar. Amon man ginatamyaw aton mga kauturan dira sa Kawayan District, kag sa may Agesan Seventh-day Adventist District sa Himumaylan District. Amon man kamo ginatamyaw. Yes, Sir Julius, akon man ginatamyaw si Sir Janiel Hirulan. Ang aton nga in charge sa radyo natin sa Kulasi. Ara kita mabatian kada Wibis sa aga, alas 6 sa aga. Mabatian ini ninyo ini nga programa ang pagtuon subong. Radyo natin sa Hinubaan every Saturday morning. Akong ginatamyaw dira si Sir Dondon Pinunggan kag si Sir Tony Gabat. Ara man kita sa Hope Radio Mindanao, Southern Mindanao. Akong ginatamyaw si Pastor Shane De La Cruz. Mabatian kita mga kauturan kada kagahon sang Sabado dira sa General Santos City. Kag sa palibot,
nga mga kabanwahanan. Radyo Bandera, of course. Ara kita permi alas 9, Tobdob alas 9:40. Mga batian, hindi lamang diri sa Negros Island, sa Panay, kag bisan pa sa iban nga mga kapungsuran pinaagi sa Facebook. Akon ginatamyaw si Dr. Ramil Oy, ang CEO, kag si Sir Eljan Castaño and Sir Jen Paul Generoso. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sang ini naton nga radio station. Okay, sa hindi pa, aton ni Dukong, aton mga ulo sa pagpangamuyo. Ginawa, pasalamatan namon ikaw, Ginoo, sini nga pagtuon subong. Kabay pa nga ang balaan nga espiritu sa liwat magagamit sa amon sa sinigin nga tion. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunobos. Amen. Amen. Yes, Sir Julius, ang aton sadsara na teksto, makita sa Jeremias 31, versikulo 31. Nga nagasiling, yari karon, nagabot ang mga adlaw, nagasiling ang Ginoo, nga magahimo ako sing bag-ong katipan, upod sa panimalay sang Israel, kag upod sa panimalay sang Huda. Amen. Salamat mga kauturan. Sir Don kag Sir Julius, may ari din nga mga medyo apat ka mga major questions. Nga hope aton ini matalakay kag aton ini matagaan sang medyo justice o kon katarungan nga pagsabat. Okay. Yes. Ano ang kaanggid kag ano ang kinatuway sang Old and New Testament. Okay. Nga ginatawag old, daan kag new. So ano ang kinaanggiran niya kag ang kinatuhay, the difference between the old and the new. And then ikadua nga pamangkot, ano ang kangtanan sang kasuguan. Okay, sa new covenant. And then para kay sino ang new covenant. Okay. Yes. And then the last perhaps nga aton talakayon nga ang ginatawag new Covenant. New Covenant. Okay, mga kauturan. So, diri na angkor, madamo pagid sang magwa man nga iban nga mga ideya, but at least diri maangkor ang aton nga mga pagtuon sa sining nga semana. Okay? Yes. New Covenant. Ano, Sir Don? Sa aton nga Sunday nga leksyon, behold, the days are coming. Nga ang hulaton pagid nga mag-abot ang bag-ong ang mga inadlaw nga mga Magabot. Bag-o mapatuman ang New Covenant, no? Yeah. Ang word nga nag-stay ang akon nga mata sa sining nga pastor lesson, amo ang word nga behold. Ang word nga behold, daw gapakita bala nga lang tawa. Amo na, nag-aabot na. Butsing ganon, may panahon nga wala gina siya na intindihan or wala gina nag-abot bala sa paminsaron sa isa ka tao ang kaimportansya sang covenant. Yeah. Siguro sa ilang nga panahon, may idea sila nga may promesa or may katipan ang Ginoo sa ila, pero wala gid guro nila nahangpan gid sang maayo kung paano ini bala kuwaon, batunon, paano ini himuon, kag ang concept nga madalom sini bala pastor. Yeah. Kay ang ila to yang ginahimo ya sa una ya ginaihaw nila yang mga kasapatan. Ila to yang ang mga priest yang nagahatag sang mediation bala between sa ila kag sa Ginoo. Pero wala nila nakita ang madalom nga kahulugan sini pastor. Kag sa aton nga lesson gin-mentionar man diri nga ining daan nga katipan nga of course as siling mo days are coming nga mapakita gid ini. Hindi gali nga ini nangindaan bangod nga siguro dugay na or ara na sa Old Testament or karaan ng mga taghimo sini, kundi ang punto gali nga may naguba, may something nga na broken. Nga, pero sila pastor, kung makabakal ka cellphone, tapos pagbakal mo na, bago masilin ang tao nga may warranty na siya, kung may depekto, kung may maguba, ibalik mo lang. Pero Within the warranty. within the warranty. Pagbalik mo na, balikan ka sang cellphone, pero hindi ka mag-expect nga lain nga klase nga cellphone. Amo mangyapon nga cellphone. Pero ang pansina, kung ang cellphone maguba nga naturally. Pero kung ginhulog mo, for example, kag naguba, kag ipakita mo, kung isa hindi na nila pagbato nun. Not unless, ang tagiya, may grasya. O may grasya nga, sige, islan ko na sang bago.
So doon mo nakita ko pastor nga ginbroken, hindi iya nga ang covenant na broke siya ako galingon. Ang kitaya mismo do ginhulog tang covenant, ginhulog nila ya ang cellphone, ginbalik na sa tagiya, may kung yung tagiya nga dali lang gid kamo naguba siya na. Pero bangod nga nakita naton nga ang tagiya ang Ginoo dako ang iya nga grace. So siya okay, islan tana sang bago. Doon mo na nakita ko pastor. Ang muna nga days nga mag-abot nga ang pakita sa Ginoo ina nga The model is just the same. Amo lang gyapon nga model sa cellphone. right. Oh. Pero everything is almost the same. Galing gitagaan ng bago. Okay, daw hindi na magamit ng daan. Ana. Kanami, Sir Pastor Manny, sa imo punto ng behold bala. Ang mga Ilonggo magsiling, tanawa bala. Na, sa aton pa, may diferensya sa magligad. Okay, tanawa bala. Kaya wala na mo gintatap mayo. Tanawa bala. Okay. So, do amo na ang punto. Nga behold, a day will come. Because you did not take hold, you did not, wala nyo gintatap mayo, wala nyo gintipigan, tanawa bala ninyo. And that's it. Nga, sila tanawa, kay bago, tagaan na mo bago. Yes, Sir Jules. Klaro, gid ang share ni Pastor Manny, mga kauturan. Ang ako diri, Pastor, is that kaangay sa hambal ni Pastor Manny kaina, kung atong tulukon sa komentaryo, ang plano sang Ginoo nga ang katawhan sang Israel mangin isa because they have been divided. And because of their disobedience sa kasuguan sang Ginoo, ang ini nga teksto sa Jeremiah 31:31 to 34 gapakita sang palabuton nga katipan sang Ginoo nga isahon yang Israel. Apang kung atong tulukon diri ang daan nga katipan, nakita nato nasulat ini sa mga bato. Okay? Kag ginhambal diri paga-islan ini sang bago nga katipan nga isulat sang Ginoo sa ila mga kasing-kasing. Okay, sa ila nga mga sa ila nga flesh. So makita naton mga kauturan nga although ginhambal diri nga bag-o, pero ang essence niya sang daan ara nagapabilin. Kay kun aton tulokon ang mga bato nga ginsulatan sang napulo ka sugo nadula. Okay, pwede maislan pero kun ang sugo sang Ginoo nasulat sa pangunahuna sang tagsa katawhan, magapabilin ang Ginoo sa ila. Thank you, Sir Jules. Wow. Mga kauturan, ang aton leksyon nagasiling, kag ang Biblia nagasiling nga there is no difference sang old and new. Amugid kay ti ang Ginoo ya wala pagbago mo. Siya ang nagsulat sa iya gid nga kamot. So hindi naton masiling nga ang Ginoo ay dali na gid nasala ko to sa old, islan ko ni sang amo ni nga mga wordings. Okay, i-edit ko no. Hindi mga kauturan. Ang punto diri sa new is that sa old sakit bato mo. Oo. Kag ti kung hindi sila magtuman, may si Moses siling patyon ka mo, amo na inyo penalty. Okay, so nagatuman lang sila daw sa kahadlok bala. Yeah, but in the new covenant that Christ, okay, will write in our flesh, sa aton nga unod kag sa aton tagipusoon. Ano bala ang tagipusoon? Love. Nga tumanon ta pinaagi sa gugma. Amo to ang failure nila nga siling ni Sir Pastor Manny nga ginbuka nila, na broken nila tungod kay matuman kag sa hindi, matuman kag gusto mo kag sa hindi, matuman kag kay that is being imposed. But whereas diriya pinagi sa gugma. Yes. Okay. Heart work, Sir Manny. Nami-ani ko si ni pastor basta heart. Hindi daw aragida ang the best thing sa heart mo. Pero kung nantawa natin ng Bible, naghambal sa Bible nga ang tanan nga mga malaot nga makita naton sa kalibutan halin gali sa aton Brother Julius tagi pusoon. Yes. Kag dadira man nga ina nga lugar man ang ibutangan sang Ginoo sang iya nga katipan sang iya nga word no ibutang niya sa aton tagi pusoon. It's a very interesting thing pastor, especially in word nga heart. Na-remind gid ako sa panahon tong pagkadto namon sa Europe ba pastor. Yeah, yes. Pag abot og dito nag-drive ko mo. Tigi ang ginhimo nagitagaan ko nila sing license. Nga may L, meaning learner planko. Ang mga rules and regulations dito lain kumpara sa aton diri may mga special gid sila yan. So ang tanan to nga mga rules and regulations ara sa libro. So taga drive ko may upod ko na nga teacher ginapakita na sa ako okay amon himuon mo sa libro pa.
sa libro pag gina-memorize ko, ginasulo ko, ginatuluan niya ko di makadto. Doon muna ang nakita ko. Pero after a year, sang nagkuha ko examination, napas ko pastor, ginisla nang ako niya ID. Para ang mga itsura, pero wala nang L. Wala nang L. Oh, kag ang mga rules and regulations, hindi na nakita sa libro. Ari na sa akong nga tigipusoon. Yeah, man. Ari na siya. So, it does not mean nga, kung nagbago ng akon nga card, i-break ko na tong tanan nga rules. Kasi bago na ako nga card, hindi ako L, hindi ko tapos sundon ang sa libro. Madrive na ako kung din gusto. Hindi. Boching ganon, nga ang akon nga teacher, nakagsalig na sa akon pastor, Yeah. nga ara na sa akon tigipusoon. So, naturally, without the book, maka-maneuver ko, maka-drive ko with a new card. But ang Yes. laws, pag-keep sang law, is still the same. The same. Amo na nga, paglantaw ko di pastor sa Ezekiel bala, sinisang Ginoo, I will take your heart of stone and give you a heart of flesh. flesh. Waon ko ang mga tigipusoon. Pero ang sunod sina nga verse sa verse 20, ano tida? Yeah. Sa verse 20, siling dira nga, so that they can keep, para nga mahimo nila, masunod nila ang akon nga mga sugo. So, the purpose ng Islam sa Ginoo, may ara sa sang heart work sa aton, is for us to keep God's command. Amo nakita ko, pastor, sa sininga lesson. Yes, amen. Yeah. Sir Julius, yeah, before I will also do my share. Ang akon lang ma-share siguro pastor diri sa teksto sa Hosea 2 si 8 kag 20 nagapakita dira sa katapusan pastor nga teksto nga nagasing I will betroth you to me forever. Yes, I will betroth you to me in your righteousness and justice, in loving kindness and mercy. So kung akon makita mga utod, although sa old kag new covenant kaya hambal kay na nabasa ko sa komentaryo bala sang protestante nga wala nang napulo kasugo. Para sa ila, we are now free. It's all more on justice and mercy. Yes, that's true. Ang highlight dire, no matter unfaithful kita, pastor, ang kaluoy sang Ginoo, ang hustisya sang Ginoo nagapabilin sa aton, but it doesn't mean nga nadula diri ang kasuguan. It's still there. When God says, I will give you a new heart, but silingon, He wants us to be more obedience to His will and Yeah. purpose. Right. Yeah. Right. Thank you, Sir Julius. Kanami isang ginambal ni Sir Pastor Manny kay na mga kauturan. Nga nagsiling siya pinagi sa teksto sa Jeremias. Nga I will remove your stony heart. Okay. And change it with a blessing. Yeah, ka. Ang punto dira mga kauturan nga akong natalupang dan Sir Manny kag Sir Jules nga inabala ang tikis kay na naghambal Sir Manny nga ang ining atong tagipusoon ining aton heart kasing-kasing ari ding duwa man ka mga controversy mo ari ding duwa ka mga issues diri man naggagahalin ang mga evil nga mga balatyagon mga desire na ti kay kun evil saton pa ang imo nga kasing-kasing tagipusoon daw kan bala do bato. Baw grabe daw bato ang kasing-kasing mo ikagid ka batya ko ikagid kaluoy sa kon ba ti siling sa ginukwaon ko na. Yeah. Agod to nga ang imo nga pagtuman sining aton katipan kag sa napulo ka sugo pinaagi sa mahumok nga panghuna-huna and that's it. So that is hard work. Kaya mo man na ang ginhambal sang Ginoo sa propeta Jeremias ang wala pa na-captivate ang mga Babylonian nga one day I will remove and I will make a new covenant with you. Yeah. Sir Pastor Manny, what's the difference between the old and the new sa aton nga Tuesday election? Nga old and then nga new. Yeah. Madamo lang kasi sa akon nga pastor, ang old na bangod nga ara na sa sulat sa Old Testament tapos ang new kay bangod nga ara na sa nasulat sa New Testament daw nila nga pagintindi. Pero ang concept ko siguro pastor was ang old was a covenant nga ginapalibutan sang symbols. Yeah. Ginapalibutan sa mga symbols to nga ma-fulfill bla pastor in the near future. Daw pansya daw mensahe siya sa mga tao sa una dito nga may something special nga mag-abot. Kag ang yun niya, ang muna tuya ang pag-abot na sa Actual na sa actual na gid. Ang nakita ko ni pastor sa nagatuon ko dito pareho ni sa sang may ara kabala sang after ko nag-graduate pastor.
sorry kay do nga ako nga kundi do experience ni pastor. Yeah, After ko nag-graduate, oh. nag-missionary ko pastor mo. Pero may nabilin ko diri si CPAC ang akon nga girlfriend kay man siya na ano. So pila mga lapit-lapit man pastor mga 7 years kay nakita na kami. Wow. So the only thing nagpabilin sa akon which I hold as a promise is iyang picture, iyang picture. So ginpin mo na ginatulok nga amo ni siya. May promise kami nga na kuan sini. So hindi I can build my relationship nga sa pagnantaw sina madumduman kong itsura, madumduman ko yang smile. Yeah. Pero lain pastor, after 7 years nga nag-separate kami, pagkita mo sa iyang for real. Hindi na siya simbolo bala, hindi na siya picture, real na lain ang feeling. Lain ang feeling. May makasin ka ganyan nga bago ganyan nga feeling ko. It's the same feeling. It's the same feeling of love, Sir Julius. Yeah. Pero when that person nagit sa imo, ang lain ang feeling. Amo na yung pagkita ko sa sang new. And almost everybody has that kind of experience. So, nga, iba giyang picture lang. Pero pag actual, I tell you, do hindi mo ma-explica. That's right. And that's perhaps sa imo yung punto, Sir Manny, amo na ang diferensya Sang old kag new. Sir Julius, kanami isang punto. Yes, go ahead. Para sa akon, ang isa ka butang nga hindi pariho, Pastor. The same. There is no difference in the basic elements, Pastor, but it is same God who offers salvation and the same way by grace. Pero ako diri Pastor makita isa old covenant sa daan nga katipan nakapalibot lang gid sa mga Diyos, Pastor. Sa ila ritual, sa simbolo sa Levitical system. Whereas diri sa bag-o nga katipan, tanan nga nagtuo kay Kristo nga amo ang katumanan sang yadtong mga offering kag mga rituals nila sa daan nga katipan natuman buot silingon tanan hintil man mapahudiyo man tanan kita makabaton sining promisa sa Ginoo. Kanami Sir Julio sa imong nga punto nga ang imo ginambal kay bago lang gid nga ang old daw na sentro lang sa mga Hudiyo. O ba? Oo, kag ang new daw para sa tanan. Okay. Pero ako na interpretahon sa ining centripetal kag centrifugal nga force bala o kon evangelism nga ang una ang mga Hudiyo matuod na nga daw sa ila lang ginatag, but in reality that old covenant is for everybody. But the thing is ang para na sa tanan provided they have to go, they have to come dito sa Jerusalem sa sa mga Israeli noon magpakig-impon to sila. And they would have agree mo na atong leksyon and the foreigners ang mga amo na magkadto dito sila kag they have to follow what is being there. Amo na ang centripetal ang outside in. Okay, sa New Testament is centrifugal, inside out. Okay. Na nga hindi na nasentro dira sa mga Hudiyo kag sa mga Israeli noon. But for everybody, kay kita tanan mga kaliwatan ni Abraham. Amen. And then God had made a covenant for those who have accepted kay sa Ginoo. Pinaagi sa Mesiyas nga ginpadalaya nga magbaton para na sa tanan. So ang mga Hudiyo hindi na sila kapasigarbo pakapadayaw nga amon lang ni. But that's what I have seen, seeing old and new. No wonder pastor nga kung lang taon nato ng mga Hudiyo ginbutang gid sila sa sentro sa kalibutan sa tunga panahon kay parang makadto dito. Pero sa si Kristo before siya nag-leave sila nga go into all the world. Tsakto gid ang imong punto pastor. Daw mo nang nakita ko man. Ang diferensya sa old and new. Ang relationship, ang similarity, the same thing. But ang difference is just simply ang application. Nga ang mga Hudiyo claim nga amon lang ni. Tungod sina wa sila kabalo nagguba gali ginbreak gali nila ang pagtuman sina. Okay, why the new covenant is a better covenant? Sir Julius, ikaw unahon ako. Kanami nga question. Nga ang maayo ang New Testament, ang New Covenant sa old nga sa ato nang balaan pareho lang sila. Yeah, Pastor.
a better covenant mean bring people to salvation through Christ. Okay? Nga, kung interpretaro nato na mga kauturan, ang daan nga katipan, nagapakita siya sang ginatawag nga shadow. Okay? Ang palabuton, apang sa bago nga katipan, diri naton makita ang katumanan sang yadtong mga ritual sa ginhimo naton. Sa iba pagid nga eksplikasyon mga kauturan, ang dugo sang sapat, pastor, nga magbayad sang ila sala is imperfect sacrifice according pa dire. But the blood of Jesus Christ is the perfect sacrifice. That is why gintawag ina siya nga better covenant. Yeah, it is because ang old mga blood lang to sa mga animals. Nga it's just nothing. It's just a symbol, representation of the real blood. But in the new covenant, it's really the real blood of Christ. Right. At Calvary. That's true, Pastor Pastor Kai, because our lesson also mentioned nga, ang mga dugo sa mga kasapatan, hindi ito makapatawad sa sala. O hindi ito maka-erase ng sala sa aton nga tagipuson, kundi ang dugo lang gini Kristo. Yeah. And I see nga better gid siya, Pastor Kai, sa Old Testament, kung lang tawag mo itong sanctuary, ang presence niya sa Ginoo is through cloud. Hindi mo siya makita. It's through smoke. Pero sa New Testament, sa panahon na sang ni Kristo, He is there. You know, kung nagiging God with us, mga word nga Emmanuel, to nga i-share sa ato nga amuni ang katipan nga ihatag ko sa inyo. Personally na giniya, Pastor, nga nagpalapit siya sa aton. Amo na nakita ko nga why it is better because it is about Jesus. Yeah, kanami mga kauturan sining akon duha ka mga host, ang mga guest diri mga kauturan. Kanami isang explanation nga ang maayo ang new covenant. It is because ang kinahanglanon sa covenant is the blood. Right. Yeah. So sa Old Testament, ang ilang nga dugo, ang mga dugo lang sa mga sapat. Ngati ang mga sapat sa una daw wala mga ganibili. Pero kay ang dugo bisan to ng sapat wala bili ka dugo, pero kada tulo sang dugo sang sapat aton mabatyagan nga it is life. Nga kabuhi. Isa naman ka kabuhi na wala. Pero ang dugo ni Kristo mas masiri pagid sa dugo sa tong mga sa tong mga sapat nga ginhala dito. So makes the new covenant better, kay mas maayo. Okay. Sir Manny, can you explain about the type and the anti-type? Okay. It's a symbol, Pastor. Yeah. It's a shadow. Meaning, pag sinisang Ginoo nga, create in me a tabernacle, which is a shadow of the real thing. Meaning, everything nga makita mo sa sanctuary, like the shedding of the blood, the priestly work, ang mga rituals mo dito, is a symbol of what will happen during the time of Christ. And that's the type. Yes, and that's the daw replica sang the real thing, yes. Sang real thing. Sir Julius, can you have something? Ang mahambal ko lang, Pastor, siguro pinaka-unique naton nga doktrina sa Seventh-day Adventist amo ining heavenly sanctuary. It's all about sanctuary. Yeah. Kaga kita makauturan, wala kita nagpabilin dito sa paghalad lang. Kundi naghatag sang victory sa aton. Kag updan naton si Kristo nga nagsulod dito sa most holy place subong. So sa aton mga kauturan, while ang Ginoo naton siling diri, He is the high priest nga naghatag sang sining nga ministeryo kag superior sa daan nga pagka pari, nagapakita sa aton nga si Kristo amo ang pinaka simbolo sang pinakataas nga katumanan sang sining nga promesa, Pastor. Amen. Kanami, Sir Julius, akon nga sundon ang imong nga punto nga wala lang kita naguntat, okay, sa pagpalansang ni Kristo sa cross. May isa ko ka pastor nga nabatian nga ang pagpalansang ni Kristo sa cross manginwalay pulos kung wala siya nabanhaw. Yeah. Oo. Ang iyang pagkabanhaw importante. Amen. Yeah. Nga nagbuhi sang iyang pagpalansang sa cross. Kay kung wala siya nabanhaw, useless ang iyang pagpalansang sa cross. Pero salamat yan kitang Adventista
Hindi lang ya ang pagkamanhaw. Nga dira lang kita nagkuntat. Amen. Yes. Ang aton niya nga pagtuon, ano ang ginhimo iya sa tapos siya nabanhaw. That's right. Kag nagkayab sa langit. Kag amo na ang atong tun-an mga kauturan sa sunod nga semana about the sanctuary, the priestly ministry of Jesus in the heavenly sanctuary. Yes, Sir Don, Pastor Don. Last to siguro nga mga words diri pastor is may ginhambala-bala in description sa ginhimo ni sa description sa kung sino si Kristo nang siling siya nga he was the lamb that was slain even before the foundation of the world. Yeah. So meaning iniya hindi niya aksidente nga bangod nga na ang tao nagpakasala naghimo ang Ginoo sang automatic nga solusyon kundi even before that may covenant na gid siya nga ginatipigan. Oh. Wala lang siguro na intindihan nila sa una during the old covenant. Yes, and that's But it's the same old covenant, the same grace, ang pagtuo, ang pagsalig, ang naghatag, kung kay sino ihatag, it's for everyone. Ang muna nakita ko, Pastor. So it's a, kung sa katipan nga daan, katipan nga bago, pero isa lang gyapon na siya katipan. It's the same covenant. Yeah. Sir Jules, last name mo. All symbols of salvation, mga kauturan, is only found kay Ginoong Hesus. Kag akon mahambal diri mga utod nga yadtong mga dugo nga gin offer sa daan nga katipan, wala yadto sang pulos mga utod kung wala na tawo si Jesucristo. Right. Kagang iya pagkatawo amo ang pinakasulbar. Hindi to makasulbar sang sala, Pastor. That's the only way nga masulbar ang problema sang sala. And we are so happy, mga kauturan, nga si Kristo nang naugid sa langit, nagpakatawo na nabuhi, kag nabanhaw, kag yari karon mabalik sa mga utod nga aton ginapaabot. Yeah. Gentlemen, thank you very much, Pastor Don, Pastor Jules. Mga kauturan, matuod din na. Nga atong nahimo sang una, wala nang ginpulos to, kung wala na tao, si Kristo. Kay ato tanan mga dugo, nagatudlo, nagapoint sa ultimate. That's why ang aton leksyon nagsiling sa Hebrewano 9, versikulo 26, once and for all. Right. Yung pinagi sa kay Jesus, iya pagpalansang once and for all, everything had been fulfilled. Mga utod, wala gid guro namon masaysay apan kami nakahibalo kag kami nagapati nga si Pastor Dondon nga Sir Sosa, si Pastor Jules alon sabi mga kauturan gapati kami nga nahatag man namon ang the best namon pinagi sa balaan nga espiritu sa pag-explicar. And I know we are not the same. We have learned something this week. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo. Akon magabayon si Pastor Manny sa pagduko sa aton mga ulo. Salamat Ginoo sa imo nga pagupod sa amon sa sini nga pagtuon kabay Ginoo nga ang mga leksyon nga amon natun-an sa sini nga takna ini may special nga hulot sa amon nga tigipusoon sa amon nga pag-alagad sa imo. Salamat sa imo bless sa tanan nga nagapamati, tanan ini Ginoo amon ginalauman nga madawat pinaagi lamang sa ngalan ni Jesucristo nga personal na manluluwas. Amen. Amen.